Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Wani pagkilisaw. Patagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggaw. Ako ni. Jani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Jani, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agud mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tubtob alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:03 na sang aga. Good morning. Welcome na sa ato kapagpalayag subong aga, Domingo, October 4 of 2020. Sa ato nga programa ka Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras nga programa nga magapamukaw sa tagsa-tagsa, maghahatag sa enerhiya kag maghahatag yuhum sa aton tanan. Gani sa mga tao dira nga may ara sa paghimuon subong nga adlaw, subong nga aga. Bugtaw na kamo dira dakpan ng balde habon kabo kag maligo. Lugay na laminday dira ha, bango na. Kay man ko magbalik kapag ana itulog karon, that's a big problem. Bugtaw na kamo dira maluoy kamo. Kay man ti mga kaksyon ano, inabalang mapatugon ka nga pukawon ka. Pagkatapos balik ka tulog, dira na magtuhaw ang ginatawag naton nga pagbinasulay, no? Kaya may makugipukaw. Kapilagid bala pukawon ang isa ka normal nga tawo, kapulo, ka 20, ka 30. So gani mga kaksyon, let us prove that Filipino time is always on time. Bangon na kamo dira. Well, mga ka-aksyon, sarado sa gihapon ang aton tatlo ka major nga public markets diri sa syudad sang Bacolod, ano? Amo ini ang Burgos Public Market, Libertad Public Market, kag Central Market. Kay ti may ara sa gihapon sang igapatigayon nga disinfection. Disinfect dira nga aton mga public markets, ha. Kaya mo na masiling naton nga madamo sa mga tao ang nagakadto sa tatlo ka public markets or tatlo ka major public markets sa diri sa Bacolod. So may purpose man ina, ha. Okay lang na kiti pagkabuas Lunes hasta Sabado may ara ka sa gihapon sang tsansa nga mga panindahan dira sa aton tatlo ka public or major public markets diri sa Bacolod. Ti abierto man dira ang mga lokal naton nga mga markets, no? Dira sa aton nga barangay, makalagaw ka dira, makapakumpra ka dira sa tiil baboy. Domingo, no? Basta gani Domingo, hambal nila, it is baboy day. Talaba pag iti, no?
So anyway, good morning dira sa inyo tanan mga kaksyon, sa mga fanatics sa basketball. Wow! Kung kamo dira nagabilib sa Los Angeles Lakers, kung kamo iya ay follower ni LeBron James kag ni Anthony Davis, 2-0 na ang serye pabor sa Los Angeles Lakers. Duway ginakabawi ang Miami Heat, ano? Actually, suno sa mga eksperto or mga sports analyst mga kaaksyon, ang Miami Heat mayara sa pinakabakod nga coach ini si Eric Spoelstra, no? However, dugin malas lang siya kay kulang ang iya nga manpower or ang iya nga mga players. Minsan ra lang ati ang iya ka duwa ka first five gid nga players sa Miami Heat ang nagabatsyag. Amo ining si Bam Adebayo kag si Goran Dragic. Ti hindi man ni masanangan mga kaaksyon ni Jimmy Butler kag sa ni Tyler Hero, ano? Kag ni Duncan Robinson. Timin saraba lang kontra nyo do haligi, pader. Pader ng kontra nyo pagkatapos ang kabilya 16mm pa. Do ka mo na bala ka example, ano? Pag galing iti mga kaksyon, bilog ang bulay, no? Tapos mula tabo sa una, correct me if I'm wrong, way back 2004, inang pagbungguanay sa Los Angeles Lakers kag Detroit Pistons. Hindi bala matapos ang pagkampiyon sa San Antonio Spurs kontra sa New York Knicks way back 1999. Sumugod 2000, 2001, kag 2002, ang nangin kampiyon amo ang Los Angeles Lakers. Ining sa panahon ni Kobe Bryant, Shaquille O'Neal. Ito ba lang Kobe Shaq, Kobe, ano? Pag labot sa tuig 2003, correct mga kaksyon 2003, ano? Sumunod ining sa kupunan sa Los Angeles Lakers, ining si Gary Payton, kag sila pa ni Karl Malone, ano? Ang ilalagas kontaning ay makakuha sang championship ring. However, that time, ang ila kontra was Detroit Pistons. Ti underdog ang Detroit, minsan bala, kada sinumalang bala mga players ang Detroit Pistons. Ining, amo na sila ni Machonce Billups, Tayshaun Prince, Rip Hamilton, Rasheed Wallace, and Ben Wallace. Ginatawag niyang kaugalingon nilang the second bad boys sang Detroit Pistons. Timakon mo na ang Lakers Dream Team man to. Puro galing kiti bilog ang bula. Why gito nakadaog lang guro ang Lakers isa or duwa, di ba? 4-2 ang series kag naging kampiyon ang Detroit Pistons. Why ta ginahambal nga kumo 2-0 kampiyon ka na? May ara pagyapon sing tsansa. Kag wala ta maginahambal nga kumong 2-0 na hindi makabawi ang Miami Heat. Ginatagaan talaga mo sa tunga-tunga nga pagpag-inchindi sa matabo sa NBA Finals 2020. Remember mga kaaksyon, ang 3-1 nga serye, ikaduwa na ini nga ginhimo sa Denver Nuggets. Una sa round 1 sa Western playoffs. Ginhimo ini sa Denver Nuggets sa Utah Jazz. Ginhimo man sa Los Angeles Clippers. Rason kun nga wala natabo ang battle in LA. Gina-expect sa mga tao nga it's between LA Lakers and LA Clippers ang Western Conference Finals. Pag galing iti mga kaksyon, bilog ang bula, kag nakabawi ang Denver, napilit sa 3 ang Clippers. May ara ka na sa Paul George, may ara ka na sa Kawhi Leonard, kag madamo pa dira ka mga players, galing kiti, wagid name mo, ano? Grabe gito si Jamal Murray, no? Bis ka na doon lang balang katira, sulod gyapon, ano? Ang kutkuot, balang budlay, kwa gyapon, sulod, no? Ito muna, napilit sa 3 ang Clippers kag naka-overtake ang Denver Nuggets. Galing kita paglabot sa finals ang Western. Ate, wala ikagwa mga magic nila sa kay LeBron James kag ni Anthony Davis, no? Isa sa mga rason, mga kaaksyon mo ito ginambal ta kagaina. Kung nga wala nakabawi ang Miami Heat because nga may ginabatsyag si Goran Dragic kag si Bam Adebayo. Ano bala ang matabo sa Game 3 which will take place by tomorrow, di ba? It's Monday. Game 3 ina, ha? Galing kiti, wala home court, no?
because of the COVID-19. Hindi man makakadto mga tao dito para magtanaw sa basketball sa NBA Finals. Galing kiti may ara sa mga zoom no. Gagwa dira mga tsura nila. Pero galing kiti mga ka-action lain gid ya. Kung masiling naton nga ara ang mga tao nga nagasuporta sa NBA Finals. Duga ka-inspire bala, gadugang ya gasolina para maghampang pagid sang maayo ining mga players. Po, again mga ka-action hindi pa tapos ang NBA Finals. May ara pagurot tsansa ang Miami Heat. Madamo gambal. Ano ginahambal ni Redman? Guro Miami Heat, ginisa mo. Hindi man. In-explicar ta lang. Ngaman mga ka-action bilog ang bola. Alright? Mga ka-action, subong adlaw. It's October 4 of 2020. Abugtaw na kamodera ha. Nakabalo bala ka mo nga sadtong 1869, October 4. Ano ba lang natabo? Ginbunag ining si Francisco Roman sa Alcala, Cagayan. Kamu bala makaremember pa kung sino si Francisco Roman? Si Francisco Paco Roman mga ka-aksyon E. Velasquez ang isa ka Pilipinong revolusyonaryo sa tiyempo sang himagsikang Pilipino kag digmaang Pilipino-Amerikano. Si Roman ang may ranggo nga colonel kag isa sa right hand ni General Antonio Luna. Sa ginpatay si General Antonio Luna sa Cabanatuan, Nueva Ecija, gintinguhaan niya ini nga Salbaron apang siya ang gintiro man sa mga tawo ni Emilio Aguinaldo hasta nga napatay ini. Dumasakit-sakit mga ka-aksyon ano? Ang natabo sa kay General Antonio Luna. Galing kiti, inabalang hinisaay kong kaisa. Siyempre, inabalang tawo mo, nakasala, kay kumukalyado mo, pabayaan mo na lang. Medyo katabo sina ha, kag isa man sa mga masubo na tabo man sa kay Andres Bonifacio. Inabalang gid pakigbato ang kalayaan sang Pilipinas, apang without knowing, galing kiti may nagahisa na sa iya within sa ilaya mismo nga grupo o sa ila nga kausa. Ginbunag ini siya sa tong 1869 sa Alcala. Basi magsiling ka mo nga Alcala Beach Resort, hindi. Alcala, Cagayan, sa kay Pilaya Velasquez na isa katagala kag Jose Roman nga isa man ka Espanyol. Si Pilaya ang utod ni Hilaria Velasquez nga iluy ni Jose kag Rafael Palma. Si Jose Palma, di ba, ang nagsulat sang lyrics sang una nga pambansang awit ka Pilipinas nga ginrequest man mismo ni Emilio Aguinaldo sa iya. Atong Marcha Nacional Magdalo nga sa ulihi ginisla ni Emilio Aguinaldo sa Marcha Nacional Filipina. Tingin ang balansa ni General Emilio Aguinaldo. Ti tapos naman ang aton nga away sa mga Kastila. Nagsurrender naman ang mga Kastila nga pabibutangan ta siyang Magdalo, ano? So muna, ginubra nila nga Marcha Nacional Filipina. Galing kay tiya, suno man sa mga historian sang una, wala gidya kuno na namian si Aguinaldo sa ginubra ni Jose Palma. Diba? Galing kiti ang balibad naman ni Jose Palma. Di, boss kulang mata si Chimpo. Pila na lang kaadlaw, madeklarar ka na sa Independence Day. Do ka muna bala? Inaasuno sa mga historian sa una. Di, galing kiti sa uli, gin-adapt na lang, diba? Kag nagnami man, as day goes by, may ara sa mga revision hasta subong aton nga Philippine National Anthem. So, ang amay ni Paco na si Jose Roman ang may lisensya sa sistema sang monopolyo sang tabako sa Cagayan. So meaning to say, halin ining si Francisco Roman sa isa ka may kaya o masiling tanga manggaranon nga pamilya. Makon muna monopolya or monopolyo sang tabako sa Cagayan. Nagdesider nga magkadto sa Maynila ang iya amay, upod ang pamilya para magpatindog dito sang pabrika. Dito nag-eskwela si Roman sa Ateneo Municipal. Kag ini ang iya
ginpadayon sa Hong Kong. Timala ni mga tao nga may kaya siyang una, kaya maka-eskwela sa Ateneo Municipal, kag maka-eskwela dito sa gwa sa nga pungsod, Pero galing kati mga ka-action sang una, iniha 1800s. Way back mga 1600s or mga 1500s mga ka-aksyon. Siguro mga 10 years after sa pananakop sa mga Kastila diri sa Pilipinas. Kanuluoy ining mga aita nato, mga ita nga mga katutubo. May ara gid man sang una sang diskriminasyon. Ina balang kumong ikaw ya tawgon kanila nga injo mo, di ba? Because you are mangmang kabudlay tudloan. Timin sara bala kung ano yung gindakan mo nga lingwahe ti amo na ti tudloan ka bala. Ti hindi ka mo maginsindihan na dira. No? So amo na nga sang una kuno hindi pagbatunon sa eskwelahan kung hindi ikaw pure nga Kastila. Amo na masakit dra sang una. Galing kiti sa pagpadayon sang mga adlaw, ang pagigugma nag-exist. May mga Kastila nga naluyag sa mga sa aton mga katutubo, Agdira nagsugod ang mixed or crossbreed o ido ba? No? Tulo ka ba mga tsura ni sa espiyo? Kay daw ala kamo Kastila, nga daw kano, nga daw hapon dira, di ba? Ang iban dira mga tsura, opa. Amo na. Ti alin sa mga Kastila, oy kabalo bala kamo nga ginsakop makita mga kaaksyon sang pungsod Britanya por galing kiti sa malipot na nga panahon, Kag sa uli, nagpirmahanay na to ang Britanya kag ang Espanya dito sa Paris, May ara sang treaty nga ginpirmahan nga maghalin na diri ang Britanya. Malawig man ang panakop sa Britanya sa Indonesia, di ba? So amo na kay tinasalan to sang una sang mga Kastila nga kumbaga pa do trade, Dagko ang mga barko nagkadtuto. Gali sa kupo na gali ang Maynila. Amo tong barko sa mga Briton. Pero nagistoryahan ay sila nag-okay man, nagpuli to ang mga Briton to sa ilang lugar. I guess pakadto to sa Cuba, I don't know the exact place, pero nagbalik sila. India. Yun. Sa India, kag nagpadayon diri sa pagdumala ang pungsod Espanya diri sa Pilipinas. Until such time nga ginbakal sang Estados Unidos ang Pilipinas sa Espanya, kag mga Amerikano naman ang nagdumala diri sa Pilipinas. Tapos nag-exist naman ang World War II. Kaya muna, naging hapon naman rin nagdumala sa aton, nagbalos ang Allied Forces, nagbalos ining Estados Unidos, kag nagbalik kita sa Amerikano. Agtapos subong mga kaaksyon, Pilipino nagidya ang nagadumala sa Pilipinas. May paaman pa ng ASAP, may ayuda pagid. Well, mga kaaksyon, amo to napangasawa ni Roman si Juliana Piqueras kag nag-angkon sila sang duwa ka bata amo ni Sanday Juan kag Carmen. Ginmana ni Paco ang negosyo sang iya nga amay sang mapatay ini samtang sikreto nga nagahatag sang abuloy sa grupo sang revolusyonaryo tungod kay bata ini siya sang isa ka Espanyol. Una siya nga nagboluntaryo nga magsuporta sa gobyerno sang mga Kastila. Agboluntaryo man nga nangina kabalyero para hindi madudahan sa mga Kastila nga nagabulig ini sa hukbong revolusyonaryo. Sadtong June 4, tuig 1899, samtang nagapatindog sang ilang kuta sa tiilan sang Cordillera sa Bayambang, Pangasinan, nakabaton si General Luna sang telegrama halin sa Kabanatuan Nueva Ecija nga ginapatawag siya para sa isa ka meeting kay Presidente Emilio Aguinaldo. So amo to mga kaaksyon, gin-updan siya ni Colonel Roman, Kapitan Eduardo Rusca, Komandante Manuel Bernal, Jose Bernal, Simeon Villa, kag 25 pa nila ka mga kawal. Kag si General Luna ang nagpadulong sa Kabanatuan. Pagkabuas, pag-abot nila sa Kabanatuan, na-delayed ang ang iban pa nga mga upod tungod sa ginagyan nila nga taytay nga guba, So nag-decide ya si General Luna
nga updo na lang sanday Colonel Roman kag Kapitan Ruska para temprano makaabot sa kumbento sang parokya nga naging opisina ni Aguinaldo. So alas 3 ang hapon, nakaabot si Luna, Roman kag Ruska sa kumbento sang simbahan sa Kabanatuan. Dali-dali nga nagsulod si Luna para mag-intra sa meeting kay Aguinaldo nga wala didto. Sang makabati sang lupok sanday Roman kag Ruska, dali-dali sila nga nagkadto nga duwa para Salbaron ining si Luna. Pero si Roman ang gintiro kag ginbuno sang mga personal nga sundalo ni Aguinaldo nga mga taga Kawit Cavite kag na muna bala ang tawo tong kapitan nga siya Pedro Hanulino amuning isa sa mga disarmahan sang una ni Antonio Luna o ni General Luna. So amuna siguro basi nagbalos mga kaaksyon kag amo to isa man sa napatay dito amo si Francisco Roman. So ginlubong si Roman sa tupad ni General Luna sa pambayang libingan, gingaan sa military honor pero nalipatan kung sa diin nga lugar ang iya ginbutangan. Matapos mahukay kag masaylo ang bangkay ni Roman, gindinay ni Aguinaldo nga mailabot siya sa pagtaksil kag pagpatay sa kay Luna. Pero ginami naman niya ang pagkukulang nga maitudlo kag mapinahan ang mga tawo nga sa likod sang pagkamatay ni Luna kag ni Roman. For galing kiti, ining mga tao siyang una naghambal nga mainit gidyang awaya. Kiti ining sa Aguinaldo kuno ya, do mahisaon bala. Kung may mga threat dira nga tao sa iya nga posisyon, ginakil kuno. 'Di ba? Pero mga tao, yung mga lapit sa iya, protected na iya. Biskan may nahimo pa nga krimen, okay lang gyapo, no? Pwede na mga kaksyon na, suno sa mga historian sa una, kag syempre sa aton man nga Philippine history. Well, mga kaksyon, amo natabo sa tong October 4, tuig 1869, ginbunaag si Francisco Roman dito sa Alcala, Cagayan. Mga kaksyon, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Good morning mga ka-aksyon. Welcome diri sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Isa ka oras nga programa nga magapamukaw sa inyo. Humalin alas 5 sang aga hasta alas 6. Well, magatamyaw kita sa aton mga friends diri sa aton nga Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Okay, so do not forget kung kamo dira miara sa pagatamyawon, mag-post na kamo sa mga greetings niyo sa aton nga Facebook Live. Pagitaon niyo Action Radio Bacolod kag Johnny Tango Rides Again nga Facebook Live. Alright, so mag-start kita tamyaw diri sa aton nga mga friends. Hi sa kay Philip Lorente. Also hi sa kay Alex Fuentes. Mayong aga sa imo Action Red. Okay, the same man sa imo ha. Alex Fuentes. And also good morning sa kay Philip Lorente. Good morning man Action Red. Mati lang kami diri sa Mayla Carlota. Ka Billion Charis Larida. Good morning Action Radio. Kag also sa kay Josette Magwad de los Reyes. Good morning, Meli Oligo. Good morning, Johnny Tango. Lihog tamyaw sa Kapitan Ramon, mga Oligo family, Sirano, kag Naranha, Lita, kag Mundo, Zenia, kag Paul, Elvira, kag JPJO. Okay, thank you, Mileli Oligo. Also, good morning sa kay Delia Liave. Miriam Bilieza Binoman, good morning. Action Johnny Tango, good morning man sa pamilya ko diri sa Barangay Alangilan, kag dira dampis sa may Charito, Barangay Granada. Good morning sa imo Miriam. Good morning sa kay Pacardo
Vicente Anali. Wow, 82 days na lang Christmas na. Gani ba, no? Lapit na lang. Nagagwa man dira sa aton nga countdown. Nga malapit na lang ang Christmas. Itong regalo ko joke lang. So, malapit na ang December. Kag syempre mga kaksyon nagatugnaw na gidang hangin sa mga tao na kami ara sa mga arthritis. Nagamat-amat na sila batsyag. Kay gatugnaw ng hangin ko na aga. Ilikaw lang sa pagkaon sa munggo. Okay, so good morning Pacardo Vicente Anali. Ramilo Osorio, good morning Action Radio. Nagapamati kami dari sa Purok 4, Barangay Cubay, La Carlota. Also, good morning sa kay Martin Aliling. Watching from Imos, Cavite. Thank you. Alex Fuentes, nag-comment na kagina. Thank you Vanessa Mayo. Good evening sa Imo. Red, good evening. Ba siguro sa iba okay. Go watch live diri sa Minnesota. Wow. Vanessa Mayo, thank you so much for watching live. Greet ko lang sister ko, Rodeth sa Tangub. Happy birthday. I love you sis. Enjoy your birthday and more healthy long years and long life. Inahalin sa kay Vanessa M. Mayo ngayara sa may Minnesota, United States. Good morning sa kay Marilo Tavilla Catinoy. Good morning Action Red Salgado. The same man sa imo. Wendell Piniaroyo. Uy, sa mga taga Ubiquity dira good morning sa inyo. Kamusta ang pagpulaw-pulaw? Hindi man irate ang mga customers sa mga aga. Good morning again sa kay Wendell Piniaroyo. Also sa kay Didane Jonah. True na, masalaan kisa ang Pinoy Spanish. Correct. Spanish sardines. Di man So, Didane Jonah, good morning sa imo. Ang language ng Pinoy, make Spanish easy para sa aton. Sila yuhumanta lang na mga Spaniard. Correct. Actually, sa lakat sang panahon, di ba? Doon nag-mix ang aton galingwahe, may ara siyang Espanyol, may ara man siyang may pagkahapon, nga may pagka-Amerikano, no? Doon nag-mix na bala. So, dira na-create ang Tagalog or Filipino, no? May ara gid man. Biskan pag ang hiligay nun, mga kaksyon, no? May ara sa mga lingwahe gid man, nga may pagka-Kastila, may Tagalog, amuna. So, anyway, thank you so much again, Didane Jonah. Wendell Piñaroyo. Uy, nag-comment liwata. Thank you. Grace Foss. Buenos dias, amigo Red and Action Radio. Kag the City of Smiles. Have a great weekend sa aton tanan. Gracias. The same sa imo, Grace. Maria Fe Maravilla. Good morning, Action Red. Good morning, Bacolod from Puerto Princesa, Palawan. Wow, layo pa nga lugar. Ernesta Rodillas. Good morning from Barangay Alangilan. Thank you. Kag ang nag-comment kag ina Melvin Pinyafel kag Romeo Charlie. Good morning, Paps. Ricky Negali sa Purok Pag-asa, Barangay Estefania. Thank you so much, Romeo Charlie. Okay, Ricky gali, si Ricky sa Purok Pag-asa. Okay, good morning dira sa imo Ricky kag bilog nga pumuluyo sa Barangay Estefania. Good morning sa inyo, Milchor Baroka Rombines. Good morning, Red. Kag, okay, sa Hinubaan si Milchor Rombines. Good morning, Jerome Timbad from Focus Direct. Okay, thank you, Jerome Timbad. Naka-try mo ko na before, no? Long years na. Nakaligad, I guess. Basta mo na, no? Hi sa mga taga-Focus Direct dira, nga nagapamati man sa Action Radio. Kag, yun. Okay, so again, mga kaksyon, kung kamo dira may mga greetings, di maguya nga mag-comment diri kay na pagabasahon naton. Ginatamiyaw to man gali si Attorney Mark Steven Mayo sa office ni Congressman Greg Sataya nga nagapamati man sa bunga aga. Isa man sa mga mabinuligon kag maalwan nga abogado diri sa Bacolod. Attorney Mark Steven Mayo, yun. And of course, nagapamati man sa aton si Sir Ronnie sa opisina ni Councilor Cindy Rojas. Thank you so much, Boss Ronnie. So mga ka-action, magabalik kita kag di lang magkahuya nga mag-post sa mga greetings nyo kay ina pag-isa-isa ho nato. Kung kamo dira may mga jokes, i-PM nyo lang ang Action Radio Bacolod nga Facebook account or ang akon mismo nga personal account, pangitaon nyo Red Salgado. Okay? Magabalik kita matapos ang pila ka mga
nagpahanumdum. Thank you. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga ni nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:03 or 33 sa aga mga kaaksyon. Welcome sa gihapon sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras nga programa nga magapamukaw sa inyo, magahatag sang yuhum kag enerhiya sa tagsa-tagsa. Well, this time mga kaaksyon, makaupod naton si Aksyon Brian Morden sa pinakaulihing nga balita diri sa syudad sang Bacolod, pagbilog nga Negros Occidental. Good morning, Aksyon Brian. Good morning, Aksyon Red, kag sa aton man nga mga tagpaminaw sa amo ning oras, no? Diri Yes. sa Aksyon Radio. Masulusan na sa sining nga mga tinion ang haring adlaw nagapangilay na Aksyon Red, no? Wow. Sang kagapon to or nagligad nga adlaw do ag nagpangilay, no? Dogin dogin potos gid sang panganod. Gani, Galom. kwan gito, medyo dulom-dulom gid. Kag kahapon sa aga sila katama pagkahapon-hapon bumundak ang ulan. Ba, amo gina pirmi kada hapon ga ulan Aksyon Brian, no? Daw amo naman ang gidaang syempre Pilipinas daw duwa man ang init kag ulan Aksyon Red, no? Kag hambal sa pag-asa may La Nina. La Nina. May La Nina, may plabuton nga La Nina, meaning ulan. So halong-halong gid kita, no? Uy, okay. Kabudlay sa mga landslide subong, sa mga baha-baha abi. Ulo alerto gid mga utod ta nga nagapuyo sigad sang baybay kag inablang sa may Suba Aksyon Red daw. Gani man kiti subong nga panahon na daw kita kapakot damo sang gakatabo sini nga tuig, no? Inabalanggin pang anod bala nagpaligo sa may Suba. Tapos gulpi lang may mga flash flood bala dako nga pag panaog sang tubig galin sa bukid to. Dis Negros daw dumduman ko sini do kadamo gid mo. Damo sa sinila nga tuig Aksyon Brian, ano? Oo, sa may dumduman mo to sa Bata or Mandalagan to do pila gito kabataan 3. Oo.
dito sa norte, kadamo to sang mga nagkalaanod nga nagtabok bala sa overflow bala sa may kaduhaan to bla. To nagsakay sa tricycle, tricycle to, no? To ginaanod sila? Oo, may tricycle, may motorsiklo, pagkatapos may nagkalalumos pagdi sa area unhan lang sa mga silay na bla. Yes. Sa SOR may ara man to nagkalalumos man, kag sa nagliligad to mga ginapit, ito blang pag-ulan tudo sang Lunes to. Ang Martes ang gabi ito nga tatlog itong patay rin sa Bacolod, no? Ba, mo na masubo-subo, ano? Kag syempre, ito balang hindi tagid malipatan. I guess, siniman nga to, ito balang bata, dampi somewhere in Barangay Takuling, no? Oo, may ara man to Action Red. May bata man, oo. Kag damo-damo to may mga kasapatan sang ling Martes ang gabi ito nagkalaanon, gali? Oo, diri sa Bacolod. Ang iba na blang tulutangkal sa kilid na bla suba. Wagis lagi spektar nga sumaka ang tubig at iharos gadang mga baboy nila. Ba, mo nang masubo-subo na gin padako mo gin pakaon pag-uuligin anod man lang, no? Kasakit. Okay lang tanay kung pag-anod balak sunong bray bla dala ang balatsagon po galing kiting balatsagon gi pabilin eh. Ako nang laing gin sa aga pa ba? Gani. Tapos sa maning masakit-sakit ng isa action bray, inabalang mabugnaw ang panahon. Ti pagka hapon gabubong ulan tapos mabugnaw ang hangin tapos i-quarantine ka patubang mo asawa mo bla. Padalaan pa ka mo sa kayuda, di ka mo magwa kaon ka mo dira tapos mabugnaw pang hangin. Ti makamitter ka gid sini no. Kaya malagay isang kwan subong sang ano tong nabasahan ko kay ginaman. Uy, Action Bride, di ba? I don't know kung legit ini. Di ba nagpagwa tong PSA a long time ago nga ang quarantine makahatag ini isang pagtaas ang populasyon sa mga Pilipinos bilog ng Pilipinas. Tuod na Action Red, PSA na daw sino yung may backtrack lang data ganiyo. O mo ning backtrack Action Bride, no? Ang backtrack to na Bacolod contact tracing na siya. Okay. So it's different ang backtrack. Ang PSA amo na siya ang sa nasyonal nga nagpagwa sang data nga damo magbalalata next year. Wow. After 9 months. Diba siguro ginbase man nila Action Bray sa mga nagapakonsulta, di ba? Ba siguro gina-record man to siyang mga inabalang obigay ni, no? Ginakadtuan sang mga babae nga nagabululusong. Ati amo ginati subong naka-record sa sang damo siya expectaron ta na suntuig damo magkululuwa sa kalibutan. Kag damo kalamatay subong sa COVID daan. Ang sa COVID lang nga cases Action Red. Kagabi daw nabasahan ko 1,033,000. Baw. Nagkalamatay na. Do galing kiti kun isipon Action Brian, no, do kasakit kiti nagkalamatay, ano. So kita yan kumaga pa nakikisimpatya sa mga namatyan, ano. Pero galing kiti damo gid ang Pilipino diri sa Pilipinas ang population. Oo, dito sa Pilipinas nga datos ng ginpagwa sang PSA. Nga mo na damo subong ang nagbululusong bangod kay COVID-19. Amo ning quarantine gid Action Brian, no. Amo gina, imagine mo sa aton to nagligad 22 ka adlaw nga MECQ. Way guwa-guwa, hambal guro sa mag-asawa, bahala gutom, importante lingaw. Panirado, you know. Galing kiti, amo lang na galing Action Bray, kung tanawon Manila ang matabo bala sa buwas. Ti isa man na kapaghangkat naman kiti kung paano buhion mga kabataan sa panahon pa subong na daan niya krisis nagkaladula ang mga sideline ta. Ti medyo do antos ginis pila ka mga inadlaw tinuig naman. Ate mo gina Action Red ang balasang isa ti kaniyo. Siya way ka naman lang ipanyaga. Pamahaw panyapon kay wala man ayuda. Amo na lang ni sustiniron ta. Why na lang sangda, sa ayuda. Hindi ka na mo maalam sa mong porotegi dyan mo. Gani. Pero anyway, yes, go ahead Action Bray. Sige, ikaw Action Red. Anyway, Action Bray, damo man sang nagapamangkot, kiti iba na mati man sa programa mo kagabi. Siguro yung iban way nakaabot. Ano gid ba Action Bray ining backtrack nga matabo diri sa Bacolod? Ay, oo. May man na-explicar ta subong kay
Sa Bacolod lang na siyang ordinance action red pero ang makabenepisyo sa dire kag apektado bilog nga Negros Occidental kag bisan Pilipinas pagani. Okay. Ang backtrack action red kuan ni siya ang yang sininga meaning sina Bacolod contact tracing ni siya. Okay. So that's kumbaga pag in-design ini siya para sa COVID-19 balay na contact tracing. Yes, action red. Ang Okay. himuon sa mga utod naton sa inyo sini nga mga cellphones dati subong uso na gid man ang mga smartphones, no? Yes. Mga Android bala. So may mga internet man ang iban may mga wifi na. Kadto sila da sa application nga ma-apply da sila or I mean mag-sign in da sila sa www.bacolod.gov.ph action red. Or pwede man sila kakadto sa www.southcotabato.gov.ph. Na ang ginmensyon nato ng South Cotabato kay ang pinaka-origin sini South Cotabato gin-adapt lang ini sang Bacolod kag iban man nga mga cities and municipalities around the Philippines na action red. Okay. Oo. So kon makasulod ka dira, select ka lang da sang city yo halin ka sa Bacolod. Ibutang mo lang ngalan mo da, address mo, kag ang imo sininga gender, kag edad action red. Okay. Butang mo da, daw may cellphone number pagani. So, amo na ang himuon mo dira. Tapos, magwa na dira ang daw QR code, ang tawag nila sa mo, may code ka na da, imo na siya personal. Nga kung magkanto ka sa mga markets, sa mga malls abi, amo na siyang ipakita mo to kag kuan mo na to, itiro-tiro mo na to sa code man sang malls action red. Kag dito ma-register na ang imo ngalan if in case nga inang kuan ka carrier ka sang COVID abi mahapos ikaw i-trace kay ti na register ang ngalan mo to. Okay. Ay pinamangkot ano biko ng cellphone mo keypad lang kay way kay mo ya sang Android or smartphones o kon mga gadgets dira. Pwede ka kakadtoya sa mga internet cafe action fra red kag mag-register sini kag i-print mo siya. Okay. Print mo dira, may papel ka na para halungan mo na ang papel, pwede mo nang ipakwan, photocopy or ipalaminate. Ipalaminate mo siya. Yes. Oo, para ma-secure mo gid siya nga hindi ka magliwat-liwat kag may ara ka sang kaugalingon. Good for Bacolod kag Negros Occidental na, no? Kung tadiin ka man, kung magkadto ka sa Bacolod nga masulod ka sa mga malls diri, mga markets, make sure nga may amo ka sini kay useless pagkadto mo di kun way ka sini kay hindi ka gid kasulod action red. Di kanugon na gid sang kadto mo di pro kondra ka man lang mamakal sa may kilid-kilid daw ti o sino may bing QR code mangita dira. Pwede gid action red, no? So amo man lang na siya ang kahapon to ang mga reklamo halin sa ligad nga maginadlaw ang pag sign in kuno o pagparehistro. Kaya medyo mabulubudlay kuno kay loading lang kuno sa cellphone nila. Imagine, yung iban nga link hindi ko na makita. Pero gin-check ko gabi kung imo bing wifi makusog ang internet mo. Ara action red makakita kagido. So dapat maidiyagid ka mo labi na gid kun ikaw gagwa ka pirmi abi may ginabakal ka sa mga malls abi or mga grocery stores. Kuan kagid sini ma-provide kagid kay kun hindi ka kasulod action red, ano? Amo na siya ang plastada gid dira. Ang mga users pareho sa aton nga gagamit sini wala ni siya sang kun way ka bisang amo sini way ka man sang penalty nga bayran, meaning wala ka sang kantidad nga bayran. Pero ang penalty mo dira action red hindi ka kasulod sa mga malls or mga markets. Okay. Amo na siya. Pero sa mga naganegosyo naman yan sa mga malls naman kung hindi sila maka-provide sini para makarehistro ang mga kuan nila, mga naga-shopping sa ila. May ara sila yung balayran nga 1,000 to 5 kag 5,000. Okay. Depende sa mga offenses action red kag may imprisonment pagani mo. Ang management o kung hambal sa management ara lang gwardiya presuha kay duay gini sa nag-provide, no? Anyway, muna ga reaction Bray. But anyway, action Bray, for example, gingamit mo na ang ano to tawag gani, Q code to, di ba? Do barcode na siyang sina. Do barcode ni siya, ho. Yes.
pag-scan mo dira, tapos nagduwa pangalan mo, guro makita dira nga, example ba ikaw, under home quarantine ka. Pagka tumuto, nagkawat-kawat ka, magwa ka matabo-tabo ka tubi sa, basta mo na tabo-tabo, bala? Tiyan mo na, inyo nga text dito ta kita ay sa second floor to sa nga mall nga may duwa ka litra, blaga sugod sa letter S, duwa mo na. Nakita ay to sila nga duwa. Ti pagsaka yato, tigin scan ito anay sa gwa, tinagwa to gali, guro makita man da action Brian nga ikaw naka-under home quarantine. Why ko lang gid ma-check na kagabi kiti pagparehistro mo, why man nabutang ko anong status, anong estado ang kabuhi mo mo. Okay. Only your name lang, address, kag ang contact number, kag ang gender mo. Kabasi siguro i-link man na nila kay ti kumbaga pa pag in-declare mo bing nadala ka sa contact tracing under home quarantine ka, ba siguro isa man ina nga i-transmit nilang information no. Kag makita ka to ba siguro ti hindi ka sulod ka kagalay sa under home quarantine ka. Feeling ko lang Action Red ang City Health Office. Ma-coordinate ni sila sa mga IT nga nag-handle sini. Okay. Kag once like for example si Juan de la Cruz amo na kwan siya, yung gina-mention mo nga positive siya or naka-home quarantine siya or sa isolation, abi. Yes. Nakakawat siya gwa. May guro pag-abot sang result o nga positive na si Juan de la Cruz, pasa nila na sa IT da to check sang name niya da kag posible ba si may indicate na nila da guro Action Red. Gani man. Kati mo to tsakto man ang imo Action Red tsakto gina. Kay mo to ang pag-intindi ko sa isa man sa mga statement man ni ABC president sa imo nga programa kagabi nga guro ba si mag-meeting pa ining IT ang legal nila nga team kag ang City Health mismo ano to come up with this idea kung ano pa ang matabo sina amo na bala. Yes, mo Action Red kay sa legalidad i-check Manila, kabalo ka naman sa Pinoy may mga palusot ginahalos tanan mo. Gani. Malalis pa na miskan. San kiwi. Inabalang nagkaladakpan sa mga curfew, isa mag-explicar pa na. Ay abi ko ano ang diferensya sang 10:01 kag at 10 PM Grabe no. Kaya mo na nga ang gobyerno subong tanan ginahimo mga legalidad. Natin sila maagi nga mga steps kay base sila pang balikan. Puro yung tao sa pero ang ginahimo sa gobyerno, ang ginimo inang protocol gini para mapalayas na ni si COVID-19 bala. Gani man. Nakita normal man may magreklamo. Ay man gani kung kisa may ara man ang gobyerno hindi man ma-perfect nila kundi makitaan gin man tuod. Pero kung ma-explicar na dati may ipos lang dayon no, para tapos ang istorya blaw. Nagpamangkot na reaction Brian ano kuno ang web address sa liwat atong sa backtrack. Sige check ko di kwan Arya. Pwede ka kakadto sa www. Arya para sigurado. Unahon ko di ang sa Bacolod Pwede mo na i-type daw subong, butang mo daw may pinakahapos pag ido. Type mo da BAC C pagid TRAC Bacolod City COVID-19 Contact Tracing System. Amo nang pinakadasig nga pangitaan Action Red or pwede kagid kakadto sa backtrack.bacolodscity.gov.ph. Pwede kagid kakadto. Ari pagid ang dasig pagid gani yaho nga maka-connect ikaw kadto kada sa iya ka South Cotabato gidya Action Red. Oo, kadto kada sa South Cotabato man nga backtrack maniwat. South Cotabato www.southcotabato.gov.ph. Pag enter mo dira basi matingala kamo nga ang South Cotabato kita kay Bacolod kita. Suliton ko ang South Cotabato amo tong pinaka mother station kumbaga. Oo, so pag sulod mo dira may mga cities na dira nabutang Action Red, may mga cities na pangitaon mo dang Bacolod. Pag pangita mo da sa Bacolod logo makita mo da sa Bacolod, mga cities logo ginbutangan na ka-circle na siya. Kag i-click mo na siya, pag click mo na magwa na dahil ang mga information nga i-gather sa imo dira. Amo na siya ka simple gidamang Action Red ano. Nagilangkon sa mga naga-monitor sa ato ng subong
kadto ka mo sa account nga ano kay today itingwaan ko nga ma-share ko ni sa account nga account dira sa Maldito bla. Nakita ko na. Maldito kuan na ng may MHAL. Tapos DHITO, no? Kadto ka mo da kag i-share ko na karon kay para maka-click ka mo da kag tapos para sa Action Red, no? Lain man to Action Bray ang account mo nga pet. Why na to? Indula mo to kay kadamo para rihos. Damo followers. Kung sa NBI pa kadamo hit. Apo. Pag-click mo, yawa ka pangita sa ngalan mo kay do kadamo samon sang pet toy, no? Gana kay gisa pa damo guro mga sizes ang profile fake, no? So, basta tingala ko mo akon mga joke lang na da, no? Joke lang. Nawara daw kuan mo lingaw na kon sa pick-up driver pa joke. Mo na aton Action Red. So muna na para makarehistro ang mga utod naton. Wala na himuon nila, no? Grabe na gani kasibod gani, no? Pero namo advantage man ni sa inablang magsagi ka sulat-sulat sa mga grocery store nga magsulod ka. Masulat na ngalan mo, tapos dira gani daw hayag nga makit-an ang ngalan mo da sa mga iban nga tawo. Sa QR code niya wala sang isa may makakita sina diri magluwas ang IT damo na bla. Pero damo na lipay Action Red sining mag-login ka ba sa mga malls, sa mga gwardiya, pwede ka damo na lipay? Kati makapangita sila textmate mo na. Nan, sa kamgida. Minatabo na Action Bray, mako mo nga nalipat sa kundi sa guro nagkanto, may nag-text sa iya, can you be my textmate? Isa to guro sa nagpila to sa likod, amo to gipicturean tong number, Kanda mo gina, tapos inang kwan disbentaha gina sa tawo, May iba nga ni guro, ginagasugid sang tuod nga number nila da. Correct. Kaya ti personal number mo na rin mo si butang mo da iya, ti kabalo naman ta sa bunga panahon, way takbalo sa mga tao sa palibot Way labot sa may nagasunod sa imo ang nagauyat gid sa logbook nga ina. Correct. Ang ballpen dan pasapasa panadaan dati nakahigot na mo ti isa man sa paagi nga ma-transmit ang COVID-19. Sakto gini Action Red damo na nga balon gid kita ballpen. Ako ga balon gid ko ballpen. Way labot nga magamit mo ni sa login, mabato mo ni sa holdapanay kung gisaan, no? Ang ballpen. Multi-purpose ng ballpen, no? Magamit man ni kisaga ni Action Bray, inabalang ballpen nga laba-laba, ginapangkalot man ni kung kisa Oo, dako kadamo ko. Basta kung kalot. Ikaw ang kung hindi mo pambato hold up, ikaw po hindi ka kapang hold up gamit ang ballpen. Pero ninyo pagsundo na joke na naman niya. Joke lang na. Action Red, amo lang nga sitwasyon subong, sitwasyon sa mga nagabantay sa pasyente daw the same lang gihapon katululog di sa karton sa kilid sang dalan. May mga folding bed na bang iban pero tiyang folding bed nila ano gid bakit sa makatulog kadang una-una mo sa pasyente mo daw hindi gyapon kompleto, no. Ang sakit Action Bray kagapon nag-ulan medyo makusog-kusog gawa ang hangin kag medyo madamol ang ulan ti kaluluoy to ang mga himata sang pasyente dira gid stubangan sang Corazon Locsin sa entrance kibla mismo stubangan nanbaw nagkalabasa gitong iban kiti jacket. Payo gani iban may ara sa nag-donate sa mga karton damo nagdulong karton may mga folding bed gid damo nagdulong. May mga mayo nga tagipusoon. I-check ko gani ni karon kon ang resolution to ni Councilor John Gamboa nga nagaayo sa Bacolod ibubutang sang kanopidra sa sulod sang compound sa hospital ko na tuman to, no, kay parking lot mo na damo. So i-check ko na karon kon paano hina, no. Wala ang sitwasyon karon sa Bacolod medyo magahod-gahod nga Domingo kay bisan naka-lockdown ang mga merkado pero balik sa biyahe ang mga salakyan. Action Red. Muna sa patrol, ini Action Brian Morde nag-report una sa balita na Action sa Bacolod. Action Radio. Thank you so much, Action Brian Morden sa pinakauling nga balita diri sa Bacolod kag bilog nga Negros Occidental.
So mo sa gihapon ha, wala pagbago ang sitwasyon dira sa tubangan sang Corazon Locsin Regional Hospital ha. Ang mga himata sang pasyente nagahulat sa gihapon. Amo gina basta ilang pinalangga mo siya kabuhi balang na ospital dira. Magahulat ikaw hasta sa ulihi nga adlaw sa imo nga pinalangga sa kabuhi. Pero kung di mo gani palangga, ati malakat ko, balik lang ko karon ha. Buwas doka mo na bala, no? Anyway, ginatamyaw tagali si Aksyon Felix Campaniel, kapamati man sa atong programa. Thank you, Boss Felix. Nagapangapi-ngapi siya kuno subong nga aga, ha? Di nagasugba ka na da? Morning! Anyway, mga kaksyon, yari na ang atong mga jokes subong nga aga. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, life goes on. La, la, the life goes on. Isa kaadlaw nagmauli sa ilabalay si Johnny nga malipayon kag nakita ini siya sang iya nga lolo. Chismoso man nga lolo man. Bao, Johnny, dumalipayon kagid subong haw. Siguro, damo gid nga baboy na kaon mo, no? May pork chop, limpo, paras, tiil baboy. Hindi lo Ano abi kay nakaupod kong akon ex, ginlibre niya pakulo. Wow, kung magamu si na Johnny, may luyag pa na ang imo nga ex sa imo, kag may plano pa na siya nga makipagbalikan sa imo. Do mo man na gani ang natulupangdan ko sa iya lo Kada istorya ko sa iya, daw ginaitik-itik gid siya. Grabe gid ang kadlaw niya. Pertig iya kagud-gahod sa iya lo mo. Ti Johnny, ano ginilibre niya sa imo? Ginilibre ya ka fried chicken? Libre ya ka spaghetti? O ginilibre ya ka siyang paborito ko bala, ice cream? Gilibre ako gilibre ako swab test. Ano? Swab test? Diyos ko, Johnny, wala kang ginagpangaman. Ako ang ginbutang mo sa peligro. Basi may COVID ka na. Tani gina-isolate mo na yun ng imo kaugalingon. Kag tani, wala ka nag-istorya sa akon, Johnny. Ano lo? Layo ng imo yaluya. Paano naglayo, Johnny, man? Nagpa-swab test ka na? Kag basi ba lang ex mo, positibo na to sa COVID-19. Kalma ka balalo? Ang hambal ko swab test. Hindi swab test. Ano? Swab test? Huulo swab test. Isa ina kakalan-an. May tagline pa na sila gani nga positive na masarap pero negative sa dumi. Swab test eatery. Open 24/7. Diyos ko, abi ko kung ano na. Mahal. Dakilan naman! Thank you so much, Maricel of Barangay 22 nga nagpadala diri sa iya nga joke. So again mga kaksyon, kamo dira may mga joke, i-PM nyo lang ako nga personal account, Red Salgado. Uy, sa mga nagkomento diri ha. Hi sa kay May Saison nga nagapamati diri sa atong programa, Sheila Alagos. And likewise sa kay Mary Jane Mendoza nga nag-comment man diri, Christine Gonzalez, Palmes Toledo Angelito, good morning. Kag Action Red, okay, gapamati man diri ha, Felix Sapiro. And likewise si Kelly Jelly, Jocelyn Arcivita Olak. Always gigapamati diri kag kay Heaven. Good morning dira ha. So mga ka-aksyon, kung kamo dira may aras sa mga joke sa liwat, di magkalipata, i-PM nyo ako para sa aton nga Johnny Tango Rides Again. Wala kita sa panahon para sa aton nga mga jokes. Well, next week ina pagabasahon naton. Ini si Action Red Salgado sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again.
Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.